Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Sabado. Yari kita sa ato sining pangalagad. Kamustang mga kaaksyon ta sa sining udto? While ang iban sini ang nagahimos na sang palanyagahon. Ang iban sini way pagidman kahikot ga ginios-gios pa. Ang iban sini labada pa. Way pa matapos-tapos kunong panglaban nila mo. Sa sining adlaw sang Sabado ay puwerte no ga kwan sila gahimos pa sang ila sining hilikoton sa sining udto. Kamustang mga kaaksyon ta? Oks lang, kabayon ta nga oks lang kita sining mga inoras, mga kaaksyon. Kag kalakip man ang ato sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag sa mga kapurukan kag kabaranggayan diraho. Perti man Sabado man karon nga adlaw, ang iban siniyara lang sa ilatag sa mga puluyan, ang iban siniyara sa mga resort kag iban sa mga destinasyon, mga kaladtuan nila. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kabay pang oks lang kita sining mga inurasa. Kag kamusta nga to sining mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras, sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad, mga kaaksyon, no? Sa Oriental side, oks lang kita sining mga inuras kag kalakip man sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa Kanginan? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capi, sa Clan Antique kag tubtob sa malabutan sa ato sining waragwag sa sining udto, no? Kag kabayon ta nga oks lang kamo sa sining mga inoras. Te ang iban sini ate pihotag palahimunong pamaning iban ang iban ra lang sa ilatag sa mga puluyan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sinikaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong.
Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad karon dugay-dugay aton hibaloon sa Kapitolyo Provincial. We have aksyon Marlon Hinovia ini may kangtanan sa palayag ni Manman Ko bag-ong senior provincial board member kuno ini siya si Manman Ko, no? Ang balik board member sang probinsya mga kaaksyon aton hibaloon karon dugay-dugay sa report ni aksyon Marlon Hinovia. Sa Bacolod City Government Center nga balita, bitaw wala sang nakitaan nga problema sa trapiko angot sa ginpatigayon nga night market assessment report ni gasumiter sa SP pagkatapos sang Hunyo 30. Karon nga adlaw may mga ginpasidunggan diraho sa Charter Day celebration sang syudad sa Bacolod City Government Center kaina sang aga, no? Iban nga mga opisyal sang syudad ang didto mga kaaksyon kag mga opisyal man sang kapulisan aton hibaloon karon dugay-dugay. Kag sa BCPO naman nga balita, kapulisan sa Police Station 4 nag-aapila sa abogado nga nakabunggo sa senior citizens nga buligan ang pamilya sang napatay nga iya nabungguan. Kag sa balita naman sa Nukpo, igabalita ni Aksyon Alvin Graba Food Panda Delivery Boy na tiruhan sa syudad sang Bago. Kag kalakip man sining palayag sang undok Secretary General nga si Jigo Malacad nagpatag prangkisa sa mga salakyan di pasahero legal base sa RA 4136. Legal gani basta importante hindi lang expired. Ambot lang kung kay ti ginpabutsyag man to sang pamunuan sang iston mo. Ang nagpalayag nga may mga nagabiyahing kuluro man ay portino. Sige, pakaronan tana mga kaaksyon. Sa balita naman kay aksyon no Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Duwa ka mga drug personality ho nga nadakpan sa bypass operation ginhingagaw nga mapasakaan sang kaso. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa area sang 1st District, isa ka persona arestado ho sa paglapas ang RA 7016 sa Dinisya, sa Tubuso, sa Calatrava, sa San Carlos o Don Salvador Benedicto, no? Way ta mabalani kung Dinisya Dampi, kung sa Calatrava. Sa balita naman kay Aksyon na BGA possibly wanted nga persona sa kaso angot sa Presidential Decree 1602 o kung illegal gambling ginserbihan sang warrant of arrest sa banwa sang La Casiliana. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, US suportado ang panawagan sang Pilipinas batok sa mga ginahimo nga sang Chinabla angot sa West Philippine Sea. Retired PNP General Ricardo De Leon ginapoint bilang direktor sang National Intelligence Coordinating Agency ni Marcos samtang si Lilia Guillermo ginbutang bilang bago nga pinuno sang BIR o kon Bureau of Internal Revenue. Kag 5 ka mga volcanic earthquake na ka-record sa Bulkan Bulusan. Kag pila ka mga lugar sa Pilipinas positibo sa red tide. Aksyon Rex Kanto, kilala bilang
Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulit! Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatihan sa dinig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, i-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page kay tirahon tay na dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe, mga kaaksyon, no? I-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page, tapos ang inyo sining mga mensahe kay pangbasahon tay na dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang mga kakson na standbyan ay matagtapila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos! Sige manamyaw tanay daligid lang ha. Para nga matigayo naton kay Alin Mar Lingko, no? May lang nga pamati Alin Mar. Dali lang, sir. Sir, morning. Yes, sir. Sir, may Kabulay na gidang Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-est ara ko? Ti ara na. Oh, ara na ga kakuan ko di aga ka-distract ko mag-amo sining sitwasyon na. O, dali lang sa kay Jessel Hope, may lang pamati. Nagatambay sa puno paho Naga-connect sa Wi-Fi. Munang mayo da, no? Sila ni Janessa Simonga, Grace Sibonga, Naya, si Sam Boljak,
Bukay, Bibi, Gabriel, kag Jomong, Mark Alonsabia, tanan sa Hacienda Conchita, La Castillana. No? Lin sa kay Jessel Hope, and Elvira Hilogo, and Nathan Borromeo, dra sa Panakyaw, Isabela, si Solbod, Moises Padilla, ga pamatia, kaga si Gabong kunong Aksyon Radio. Ayos, dagang salamat especially sa Borromeo, kag Hermohino family. Halin sa kay Sir Nathan Borromeo. Ronald Tolosa Armones, may lang pagpamati. Allen Marlingco, may lang pag-monitor, no? Evelyn Sinaon, kag-monitor lang si Milagros Aurelio sa Proc Gaisano. Alihis, thank you so much, good Evelyn Sinaon, no? Donald Kabasag, kay wife niya, Leia Kabasag. Rufino Era Gabino from Barangay Handumanan. Rufino Era Gabino. Ayos, dagang salamat. Idilaw, salamat gid, no? Thank you gid. Loknikor, salamat gid. Loknikor, kag tamyaw lang si Andoy Patanaw ko, no? Kag Lilia Nicor sa Barangay DSB, no? Okay. Madam M. Saboso, salamat gid. Ronald Tolosa Armones, Dondon Pilyado Ilikin, thank you gid. Christian Bea Dalisay, Josefina Francisco, Madam Virginia San Antonio Olpenda, Idilaos, kag Rufino Era Gabinio. Araman sila. Ayos, dagang salamat gid sa inyo mga sirs and ma'am, no? Sige, karon naman ang iban, mahinang kalaban eh. Okay gani. Madam Virginia San Antonio Olpenda. Thank you gid, madam. Nagbakal ko to kay ina mo sang part sang salakyan ko dra sa may Rizal, no? Please tamyaw lang ko sa mga anak ko sa may Calatrava, si Roslyn Bison, kag Olpinda family sa may Canturay, si Palay. Thank you gid, Madam Virginia San Antonio Olpenda. Sige, ayos, dali gid lang mga kaksona, matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan Ang Aksyon Balita, Banat, Buliki. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat, hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:43 ang aton oras diri sa aton sining pangalagad, no? Standby na Aksyon Alvin Graba sa patrol, tirahon tayo na dugay-dugay ang balita mo mga kaaksyon. Live extension na Coffee Mix, ang live extension na Coffee Mix. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050,
Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang Bugtay ang aton sining chief sang CDRRMO sa syudad sang Sipalay angot sa sining pagka igobla sang ay pobre man yung mga kabataan ni daw duha ka minor de edad ni pero ang isa ka minor de edad daw patay ni plus ang tatlo ka mga kabataan nga naigo sang kilat may isang nakaluwas. So we have Sir Junilo Bugtay. Sir, mayong udto si Action Rex sa Action Radio. Mayong udto man Action Rex no kag sa tanan nating palamati sa ato nga programa subong aga. Mayong udto gid sa aton tanan. Yes sir, nano ining latest sir nga report nga nagklaigo kahapon sang kilat dira sa daw Manlukahok sitio don ano to nga sitio to sir? Natabo ni siya no dito sa sitio Don Jose, barangay Manlukahok kagapon. Mga alas 3:30 alas 4 dira no low estimate nato nga mga inoras ang natabo gid nga pagka igo sa ining apat ka biktima sa nga kilat kagapon sa ngapon. Gaano ni sila sir dito sa area? Ini sila base sa ato nga pagtamangkot man to sa mga tao sa community ga pananom ni sila sa mangyom tree no? Oo. Kaga sa Mangyom tree to sir? Sir Mangyom? Yes sir. Oo. Oo. So daw pero daw ano ni siya no daw part ni siya ko no base ito sa ato nga pagpalamang kutanon man sa mga pumuluyo sa area daw part ni siya sa nga NGP program na balasang DNR sir sa National Greening Program. Oo. So daw mga 25 ni sila ka mga kabataan kag mga persona ang nagapananom didto. Kag ang ining apat ya amo ni sila ya ang upod gid no. Kag ang iba nila nga upod among gasunod sila pero daw may distansya. Kag sang tabo kag nag-strike ang kilat daw sila giniguro nga grupo ya apat ang ano ni ang igo. Isa sini sa ila ang amo dayon ang napatay. Gaulan-ulan man to sa area sa raw? Ano sir? Gaulan-ulan man? Actually, kagapon gaulan dito kay pagabot naton to perte kalutak kaga ano gani amo to nga daw na delayed ang aton nga pag ekstrakto sa aton nga mga pasyente sa area tungod nga ang aton mga salakyan mga ambulance naton hindi ka sulod didto mong. So may lalakton pa ang lugar ni isang naluntaran bukid-bukid na ni sa Sir Dampe, hindi ni siya sa proper sa Manlukahok. Bukid na gid ni siya kay ang ining area going ni siya nga dalan pakadto sa Silinga mining mong okon pakadto sa pinakapunta man nga sitio sang barangay Manlukahok lapit na ni siya sa Dungi. Okay. If you don't mind, sino ni Sir ganing ang napatay Sir kag napilasan eh? I-send ko lang karon sa imo sir ang tanan nila nga mga pangalan kag ang mga birth date nila. Ara manda naton ano kag ang patay ni kagapon gi dulog man ni nato nalin sa area didto pagkadto diri sa funeral home sa syudad sang Sipalay. I think ang napatay daw 16 or 17 years old. Daw mga amo na sir 16 kaga ang duha ka mag-utod man nga laki. Ang isa sini gapang idaro man 16 kagang isa mga 20. So amo ni Salaya ang una nga gin-refer dira sa Bacolod Hospital, wala lang ko kabalo kung diin nga hospital dira sa Bacolod no. Tagang ining bahi nga isa amo niyang nabilin di subong nga ginaobserbahan pa ang iya kondisyon diri sa Merceditas Montilla District Hospital sa syudad sang Sipalay sir. Okay, so bali duha ang mag-utod ni sarang gin-refer diri sa Bacolod? Yes sir. Sila na ang gina-refer da una sa Bacolod. Amo ni si Yan Iscarlan, 17 years old, amo ni siyang patay sir, si Yan Iscarlan? Yes sir, sa certain Yan Iscarlan kay mo na gina ang latest nga ginatag sa aton nga mga data sa dito sa barangay Manlukahok. Oo, kayang duwa de amo ning magutod si Hare kag John Ray Villacora. Amo ning 16 years old kag 20 years old si John Ray, walang isa babae ni si Maria Cristina Lavilla, 20 anyos ni sir. Bali amo ni siyang nabilin sa Merceditas.
amo na siyang dire sa Merceditas nga na ano nato na bilin nga pasyente. Pero okay naman ang tiyempo da subong, sir? Actually amo na chimpo di subong ga init pero ang bukid gadulom. So meaning may tendency nga gaulan na dito sa bukid nga portion? Oo, amo na sa dire sa poblasyon ti ga tagi ti init nga kapaang bala. Pero dito ya sa bukid kong tanaw go, perti na gid kadulom. Oo. Ti maghalong gid ang ato sini nga mga kauturan, mga kakson tada nga ti kun kaisa kun pagulan-ulan man ang panaguob kag pangilat amo ning problema gid sir mo. Oo, amo gani kay actually siguro natabo ni sa ila kagapon ang una nga daguob nga may dala sang kilat amo gid gurong naka ano dayon sa ila kay kung may una ni nga daguob kag kilat nga wala pa sila naigo mansig pala nago naman ni sila guro. Gani. Oo. Bali ang account sini isang patay, 3 ang pilason, 3 ang na-hospital. Yes sir. Ang iban sir, why man niya maigo yan, no? Wala man niya sila na ano sana kay daw distansya na sila sa 4. Actually pag abot namon dito nagid kami ka labot gid sa area nga natabuan sini pag igo sa ila kay gipang dala na ni sila dayon man sang ila nga mga upod sa balay para nga mapasilungan man ni sila dayon nga 4. Sige sir, thank you gid sir. Salamat gid sa information, Sir Jonilo Bugtay sir. Salamat gid. Ay salamat man sir kag mayong udto sa aton tanan. Salamat gid. Thank you, Gid. Si Mr. Jonilo Bugtae, Executive Assistant for Public Safety sang syudad sang Sipalay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Grabe no, subo-subo man tong balita, manti 3 ang pilason, kag 1 ang napatay sining pagkaigo sang kilat. Ay, porti, wala patawad, basta pangilat pag cover lang, kung may kulubiran, kag hindi lang na magpasayang-sayang, no? Ay, kabudlay, no? Sige, kantuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba, mapapatrol anay kita, mga kaaksyon. Ini may kang tanan sa mga leader sang transport group sa Bacolod, nakigsapol kag ining parte sa kuano. Di na tong headline sa to. Dali gid lang, no? Kay ining Ondok Secretary General nga si Mr. Jigo Malacad nagpatag prangkisa sa mga salakyan kuno nga di pasahe legal base sa RA 4136. Legal ni siya kung may ara nga kuaning kuan balang pamatuod nga hindi pa expired ang prangkisa, no? Lantaon taniya, kung anong patag ni Mr. Jigo Malacad. We have Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex Matigda nga tinaga ang ginbuhian ni Undok Secretary General Jigo Malacad para sa LTFRB Regional Director nga si Richard Osmeña kadungan sa wala pag-renew sa mga prangkisa sa mga salakyan di pasahe sa siyudad sa Bacolod kaga probinsya. Sunod diri kay Malacad, maayo paguro mag-resign na lang na siya bilang regional director. Amo niyang pahayag si Richard Osmeña mag-resign na lang. Doon ka-idol gid nila kay Osmeña, no? Grabe daw, nakyutan guro sila Action Rex. Nakyutan. Lain gid man saya lain gid man basta hindi taga Negros. Pero saya kay daw Iloilo lang niya na kuan pahamtang ang LTFRB diri sa Negros daw gindula Manila diri. Amo pa na Action Rex ang ilan ang gina-question nga agin kakas gindula pa diri ang LTFRB sa siyudad sa Bacolod nga magarepresentar kuntani sang LTFRB sa region nga sa piak sini nga kung may mga problema ang mga drivers direktamente makarekta sila sang diri pa ang opisina. O galing kiti may mga problema ang mga drivers, ang mga operators nga sa karon halos hindi matagaan sang iktalupangod. Bangod personal pa sila nga nagapadulong sa regional office sa Iloilo. Palayo pa na to ipakadto mo to or ikadto sa mga representatives sang mga transport organizations. Amo pa na. Why this laya opisina, this Bacolod, no? Ay pa, ginkakas nila. Why ka planong ibalik na de?
Well, nag-istoryan ako sa House of dito sa among mga grupo sa House of Congress. Okay. Nga ibalik ko Nga nga man ibalik dinila ta. tani di sa opisina kay bisan paanong mga concern sa LTFRB mapadangat gila yun sa ilaw. In fact, action na Rex sa karon kung ang mga taga-Bacolod kag probinsya ang magapadulong dito sa regional office sa Iloilo. Iniaya suno kay Malakad. Number 1 diri action Rex, ginabuli sila. Number 1, ginabuli ang mga operators nga magapadulong dito bangod Ginabuli sila. kay wala sila nagporma sa into cooperative or corporation action Rex para matuman ang ila sini nga plano nga jeepney modernization program. Sa baylo suno diriya kay Malakad nga suno sa iya hindi man iya dapat problemahon kundi dapat ginakayuman gina-repair ang mga salakyan accepted sa komunidad. Ang mga salakyan sa siyudad sa Bacolod ini mga traditional nga mga jeepney nga luyag dulaon ni Direktor Osmeña dugang pagdiri ni Malakad Action Rex nga gina-question niya bla nga hindi pag-renewn ang mga prangkisa o kung mga franchise kay number 1 diriya si Osmeña Regional Director, but he is not a proper authority nga nakabutang sa Republic Act 4136 Action Rex nga only nasunod siya lang as LTFRB siya ang regulatory board pero only the Congress sunod siya Kongreso gid lamang amo na ang makapakakas sa ila o makapauntad sa ila sa pagbiyahe granting nga sunod siya ara diraya nga accepted man sa komunidad ang ila sini nga mga salakyan kag ginausar aktibo sa mga otoridad action Rex guno sa yakin pa Do okay man gani kung ako palang taon galing kay ti may mga pamagi kung kay isang LTFRB ni nga hindi mo maintindihan mo. ani man amo pa na action Rex kay ang ginadusok gali diri kag diri na nila nahibaluan action Rex nga only si Osmeña gid lamang ang gusto sang siningang jeepney modernization program in which mayo kuntani. Ang problema lang galing kay hindi man masarangan sang pila ka mga operators ang ining jeepney modernization program granting masyado ka mahal sang mga salakyan partikular kung dapat may 2 milyones ka pesos. Kung sa bagay sa imo yaw ay man diferensyang 5 mo yan na ka units gani tag pila lang na tag sinmel. Oo, pila lang na sinmel pero ang kabalo ka naman kung galing kay ang kinakul- Roydas na do square no? yawan siya eh. Daw square ni. Gagadaw si Action Christian James ang obra mo. O gani man, makon mo na yan sa lakyan, tagsinbel, pero Ang may Royda secret mo, para makapatiyog siya o kwadrado. makapadalagan kay square na. Pero okay naman subong nga kay na galing kay ambot ko nagsaka man ang pritihan nila kay tagpulo man ang sukot sang di pasayrong salakyan kay na nagsakay ko tagpulo na. Pamangkot na siya, Action Rex, ibalabot na sa iya. Di ano Okay. ning subong niya, grabe ang saka sa presyo o konserado sa plitihan. Sunod sa iya, actually hindi kami makademand this time. Only si Osmeña bilang Pero tagpilang plitihan subungaw. 10 pesos Action Rex regular. Oo. Regular ya 10 pesos first 5 kilometers. Pero kung magagawin Kung ikaw, may sobrada sa kilometro, may additional sila. oo, may additional yan. Halimbawa, kadto kaya biya sa Sumaga, Kaklo Piti. na gid man ng plitihan. Ang una nga patak, 10 ka pesos. Oo, first 5 kilometers. Oo, Pulo ka pesos dati kung magsobra ka sa pila ka 3 kilometers guro or pila na ka kilometrong ilang ginambal way man na diferensya kung may saka guro 2 pesos. Hindi man, actually, higit pala po tayo sa iya. Sinig niya, actually, kami on the parts sa sector sa transportasyon sa Bacolod, bisan minanong request namon magpasaka, hindi man yapon matuman ini because ang regulatory board mismo ang maga-decide which is Osmeña nga amo mismo man magapadulong dito sa central office ang LTFRB. Ang
restriktohon ang daguro ni Mr. Jigo Malakad guro sa mga miyembro yada sa undok. Importante da nga kung wala papilis ang salakyan, di na magbiyahe. Oo, muna ang pinaka-importante da. Kay Bain lang sinig dang pasero, mangita man nagyapon sa lakyan yada nga may complete yung papilis. Oh. Oo, in fact, in pa yung Jackson Rex, in fact, ang mga kwanderyaw na renew naman na sa LTO ang ila sining mga salakyan. Oo, may mga dokumento. Magluwas gid lamang. Ang problema nga wala gid yagin renew mismo ni Usmeña ang ila sining mga prangkisa. Suro gani sa iya, mag-amulang ni Bermi, mangin problema, dapat i-assign na lang siya sa ibang nga lugar. Dito na lang siya maglapta sa iya ramag. Lapta ramag, ha? Oo, dito So, na. din ko na to? Assign na lang siya sa ibang nga lugar, kundi epektibo. Hindi ko sa Negros sa Western Visayas, hindi man siya epektibo aksyonarek. Grabe pa ugtas ang isa mo. Yan niya. Kabalo ka, hindi si Usmeña. O hindi siya moral ascendancy. Ang panawagan naman, mayo pa sa iya, mag-resign na lang. Ari ang pahayag ni Diego Malakad. Yung datos ng salakyan nga wala nila ginrenew nga taga-Bacolod, ginakonsolidate na mo no pag gina-evaluate. Kaya mo na po i-submit niya nga hindi niya pag-renew, hindi man siya ang proper authority nga mag-scrap at mag-abulit sa mga franchise na ito, only focus pa na. And second, ang gina-propose naman na adjustment sa PPN, dapat sila na yung ma-decide kaya siya ang regulatory body mo nga mag-present sa central office. So kung wala kita sang LTFRB office sa Bacolod, nada ang amon nga ginabayad nga taxes kay part kami dapat sa services sa Region 6. Actually, kung lang taon ta, ang realidad, base sa pahayag man sa ibang nga mga drivers, kung mo wala renew ni Director Osmeña ang ibang nga mga prangkisa, still nagabiyahe sila at their own risk. Well, orlay ang atong pag-aamalan, according to Republic Act 4136, only Congress ang makahold ng franchise kaya dapat may mga balido. Okay? Ang LTFRB may kawalingon land transport adjudication system. So dapat may korte mo na pagbiyahe may mga order na. Sa pamangkot po pala illegal o kung legal ang biyahe, kami nga nagapating legal ang amon nga pagbiyahe. No? Kaya as long ang amon nga salakyan ginagamit sang publiko kag may ara sang aksiptan sa bilog na constitution that is legal, no? Ang iya ginahimo wala sang moral as tendency. That's why ang panawagan sa siya, dapat mag-resign na siya at dapat ihaboy siya sa isang lugar na dito niya mapadayon ang iyang mga modus operandi. Bisan, sir, expired na ang prangkisa, sir, pwede gyapon makabiyahe. Kung sila wala sang expiration ang prangkisa nga ginhatag sa amon. Unless nabawiyo na siya sang House of Representatives, may resolution na and i-transmit na sa House of Senate, pirmahan na sa Presidente nga bawiyo na ang mga franchise ng salakyan, sila lang. But then, sa subong legal, kami kay may bagong lahi ni Republic Act 1144 na nag-aambal. Pirmado ni Speaker Cayetano, pirmado ni Senate President Soto, pirmado ni President Duterte, na ang tanan nga salakyan, either ano man na siya ang model, ibalik siya, bangod nga kinahanglan sa pumili sa buong nga mabuhay. So, wala siyang violation sa Republic Act, bangod pirmado sa Presidente, Senado, Kongreso, ang ginambal ni Director Usmeña, iya lang kaugalingon nga charter na wala na base sa Konstitusyon sa Pusat Pilipinas. Aksyon Rex, amo ni ang panindugan mismo ni Diego Malakad, especially ining Republic Act 1144 nga legal sa gihapon ang ila sini nga pagbiyahe sa payak sini nga wala gin-renew ang ila prangkisa. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, Life Extension Vitamin D3. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa ginaksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol, no? May connection sa may nga kolon ang manubo nga immune.
Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala Matapos ang balita ni Akson Alvin Graba sa iluhan tanay si Akson Art Tayhopon kay nasang aga nagtililipon angot sa Charter Day celebration sang syudad ang mga opisyal sang syudad sang Bacolod led by Mayor Evilio Leonardia, no? Dito man kay na si Councilor Inoy Novero, Councilor Archie Baribar, kagang ato sila nga mga opisyal sang kapulisan. Ambot kay daw bisita man si Win Gatchalian, subong adlaw ko nakaabot gid man si Senator Win Gatchalian. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang kauna sa report ni Akson Art Tayhopon. Gikan sa Bacolod City Government Center, Akson Art. Wala ka abot si Primo Win. Ay, wala sa kabot. Pero ang iya video message ara Action Rex Sila niya balando sa Primo Rex nga video na lang ko. Okay, Sila ko ti padala di sa bulan ko kay ipakapita. Kay palapta. Nawati ang selebrasyon kay nagkasentro sa tema ng Surviving the Crisis, Rising Above and Beyond Action Rex. May kang tanawin ni sa ika-84th nga Charter Day anniversary sa nga Bacolod City today, June 18. Now, sunod na rin kay Councilor Rinisito Inoy Novero, actually mensahe ni Mayor Bill nagkasentro kaina sa nahimo sa iya siniga administrasyon, especially ang pag-survive o kung ang pag-tindog sa Bacolod pagbangon pag-away sa krisis ng pandemya nga nag-igo diri sa Bacolod kag bilog nga pusod kag lakip na ang pinaman kama development in terms sa iya sininga pag-uyat sa renda sa gobyerno diri sa Bacolod City. Kadungan sang selebrasyon Action Rex ginatagan man sang award ang mga individual kag corporate nga mga taxpayers nga naghatag yun kung nagbayad sa buwis nga nangin source sa Bacolod sa paghimo sa mga programa kag proyekto. Now, kadungan man sa selebrasyon sa kay Councilor Inisito Novero, kay nagigad galing Miyerkules, kundi may ara sila sa resolution, naging aprobahan nga nagakilala sa kay Mayor Biradia, kag pinapapasalamat man sa alkalde sa iya si malawig nga pagserbisyo sa Bacolod noon sa naglain-lain na posisyon nalin sa konsehal, nakaagi man mayor, congressman, duhalos tanan Action Rex nga posisyon. Sining ni Councilor Novero, bilang pagpasalamat man sa alkalde sa iya siningay ninuan, inbasa na kaina kaginatag ining certificate man bilang pagkilala sa alkalde. Nag-look forward o kung paabot man ang konsehal, hindi lamang sa siningay ka-84th anniversary ang maging successful ang city, kundi sa palabutan pa, kaupod man kay Councilor Baribar nga nagatag mo sa statement, opening remarks kag ang mensahe man ni Councilor Baribar kay nagatidap kamay pa, ngayon tayo nyo na ang pagbangon sang mga Bacolod noon. Yari ang parayag ni Councilor Rinisito Novero. Nagatag si Mayor message kagin tagaan niya abi some quick brief summary sang mga ginpanghimo naton sa mga city officials headed by him, especially during the time of the pandemic. Kaya nga aton nga tema is surviving the crisis, rising above and beyond.
emphasize Mayor Bing and somehow to a certain effect na deliver ka sa crisis ng COVID-19. We are back on track. And then, timpo mong kaina nga nagatag kita recognition, tag-award sa ating mga top taxpayers diri sa Bacolod, both corporate and individual taxpayers. Kag nagatag man award si special citation si Mayor Bing sa mga naghatag sa mga sakripisyo man ng mga opisyales kag volunteers sa nagligad nga pandemic 2021-2022 years. And ginbasa ko kaina ang resolution nga gin-approve namon unanimously sa Sangguniang Panglungsod sang bigad lang nga Miyerkules nga diin kami nag-express sa amon appreciation, admiration, respect kag pagkasalamat sa Mayor Bing sa iyang unparalleled nga quality and length of service sa Bacolod, being the only elected political official nga napilian sa apat git ka mga elective citywide elective offices sa Bacolod. Sa next payag ni Councilor Renisito Lovero, nasa iwanta kundi kapon Yuki, sa Yuki kita na yung balita. Sa UK? Sa Lightbike. Nag-open kagabi, no? Karoon na naman naliwatas na Domingo. Sa Domingo lang? Oo, kahit 3, Biyernes, Sabado, Domingo. Dasan sila na naman. Pero piyasta na sa sunod nga simana, kay pinipit sa 30 niya sunod nga week pagin mo. Nami, man to daw, damo, man to nagpamalaklo na, to mga yoke lang to tanan? Oo, ay ito, kapangita ko po isda ka, pundo. Hindi lang, maluwang itatatang sa madalaan. Ay, dito pwede ka na sinamo, tos lang. Kaya mo ng sitwasyon, pero para sa bita, dawagin man ko sa significante, patuman sila nga changes. Sa hapon, na starting 4 p.m. until 10 p.m., ngay gat-close na dalan Balisteros to accommodate sa sining mga RTW nga mga nagabaligya dira sa lugar. Now, ang matapos sining sulok kay Sir Dennis Perma, ang PIO sa Bitaw, na after June 30, ginapasubmit sila sa bahin sa Sangguniang Panlunsod, no, sa ila sining mangin assessment na basihan man sa next administration kung para padayonon ang ilang aktibidad sa sunod sining 2 ka semana ng weekend night market sa dalan Balisteros. Pero so far kahapon observation nila kahit dali sila ti Sabado kag Domingo lang tabunta ko na nobra na epekto ini kung damo masalakyan na magginawa dira sa dalan Gatuslaw kag dalan Larneta. Nila? At ikapon niya daw ay man kay di magapuna-puna sumeksan 4 to 5 kilometro na kahinay gidman. Kay sa dalan Lusuriaga, isa sa Marison, da nga mo nang nagpanginay sa traffic kay ang mga manugbilga prutas. Kundi ka guas dalan. Hindi kay na kayo merkado. Tidras lagi display kayo sa kilid dalan. Okay. Kasi nga kung mata kayo, naguro ang Central Market na nga magkabalik na sa to. Okay na na. Kaya at least ang dalan hindi na mabaligyan. Pero subong to accommodate sila mga na-affectuhan dira nga nagabaligya tigin na gamit temporaryo sa dalan ng Suryaga nga mo ng reason sa siya nga nag-right-turn from Aranita Street amo na nagpahinay kag nagapagutok sa trapiko dira sa area likewise man sa dalan Gatuslaw. Yaran nga parayag ni Dennis Perma ang Public Information Officer sa Bitaw. Ang lagi man taguro changes, the same ang guro Japon kay so parang wala hindi man apektado traffic tay. Once kay makasugod sila ra sila sa sulod. So ang aton nga Lusuriag usual magiging magutok na kay mga vendors sa pagkapon sa mga prutas kay kunara na sa ano mo dalan tungod nga sa renovation sa Central Market. Kanya ang Gatuslaw Gaisano kag ang Araneta to ba unit top da nga area kanto Balisteros. Daw ito na yung problema. Daw clear gina siya ang dalan pagkagabi hindi kita makagutok. Kung wala may concern ang traffic, so assessment naman wala. Hindi maapektuhan ng traffic. Requirement ng sanggunian sa amon sa
assessment report after the after the sang June 30. So masubmit kami report sa ila sang dalan kung kaya mo na nabutan sa resolution, submit kami report kung apektado ang dalan sa sinang activity. Ang mga sulek sa parayag ni Sir Dennis Perma. Now, i-congratulate ko lang dali kag magbola ang principal sa Bacolod City National High School sa palabuton na nagligad pa nga June 13 sa paligi nagpungkot nila. Pero transition parang subong. Congratulations. Temporaryong OIC man lang to actually. Ti sinong ginbulos da? Kilala, amigo pa si Sir Richard Hilangri bilang principal po. Halin na sa ganisa din? Andumanan. Ano tigin silo sa INOHS? Hindi, BC Bacolod City National High School. BCHS Bacolod City National High School. Tisiliya ang malala sa Sunrex sa Alvin. Welcome ka mo ni Aksyonerik di Kapia. So, sila nga may instead pandisal din na damo. So, kung di nga Para na sa subong da? Araw na sa pero transition pa simple. Transition pa. Effective ano to? June 13 ang order sa iya. After sa iya promotion. Pero sumang transition period pagyapon, sila nga tinguan ko kay the big challenge sa akon kay di amonin. Ang good man na sang Bacolod City National High School nga daan? Sus ka mo damo, wala da do mga 8,000 ang inyugis. Muna da yan. Pero kung mag-imbitar sa atin, misan gusto ko tayo malapit na to Ati, okay, gid May sumsuman sa kapikulo nga tsok to kag-erase. Congrats kay Sir Hilangre may mensahe di siya, pabati ko lang kalang kang mga plano na dira. Sa sumipot sa television sa number 1 ang Corey Sir Soneric. Ang isalagbat sa tao, hindi ka. Ang mensahe niya, kayo tagplano sa Bacolod City National High School. Antes ko malipat, ang mga tao na sumong bagod sa ating sininga lifestyle o yung ang kinananay, pagkaon, duway control, di nagresulta ini sa pag... Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Para sa Bacolod City Hall, aksyon ay tanggupo na nasa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Kinaksyon R. Tayhopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Marlon Hinovia, standby anay. Mas dako ang mabulig sa pagpalawig sang kabuhi. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas.
Indi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tamang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo, Manman Koho, bagong Senior Provincial Board Member. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa mabot nga Hulyo 1 magasulod na ang bagong batch sa provincial board members. Kung mga miyembro sa sangguni ang panalawigan sa Negros Occidental matapos ang May 9, 2022 eleksyon. Pero may ara sang dapat kinalahon doing senior provincial board member. Ang senior provincial board member amoy na siya ang ika-3 nga high ranking official sa Negros Occidental. Ang una, governor, ay ika-2, vice governor, ika-3, amuning senior provincial board member. Pinadetermine ni ang ranking base sa kanamuon sa boto nga nakuha niya. Ogon percentage, pinakadako nga porsyento nga nakuha niya sa boto, base man sa kanamuon sa mga botante. Abi ko kalapit-lapit sa luwag. Away na siya, no? Para po damo ni sa percentage, okay. No? May araman sang una, iningkuan lang, pinakadugay nga provincial board members. Amo na sa ginapili, no? Prote subong gina-determine na ina based sa kanamuon o percentage nga nakuha sang ila sila nga boto naglikan yung eleksyon. Di ang subong nga nagapungko bilang senior board member si First District Board Member Romel Dibulgado. Right after sa election, nalampuwasan na siya ni 3rd District Board Member Manuel Frederico. Si Board Member Manmanco naglikan ng eleksyon, nagasunod di sa kung padamo sang boto ang paghambala, nagasunod di sa percentage sabi, nagasunod di sa kay Dibulgado. Isabong nalampuwasan niya si Dibulgado, o silingon, siya ang mangin bago nga senior provincial board member. Yaring confirmation ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. I think may ara na nakuha natin sa percentage, no, ang senior subong number 1 amo si board member Manmanco. Kung si board member Dibulgado, I think daw nalipat na ko kung sinong kay Joven Alonso. So hindi na ko sure. First and second amo na ang duwa. Ibalo ka na tapos na si board member Tinto Bascon. So siya lang gid ang bago na board member si board member of senior. Si board member Manmanco mayara sa nga boto nga nakuha nga 140,400, no? Pero ining gid mention nga new o bagong manugsurod nga provincial board member. Hindi lang election Rex isa kundi duhan sila, no? Duhan sila kay tapos tong termino na ni board member
Abiliana, bla? Abiliana sa 4th District. Sa 4th District, matapos sa termino niya, Victor Abiliana, so ay na sa nagpapili, Action Rex, naligag election, tatlo nagpapili, dira nga mga kandidato sa pagka-provincial board members, sa tatlo duha na ang magadaog, no? Ang sumunod rin nga bago, ang incumbent is daw gyapon, no? Si board member Jovin Alonso. Ang bago nga manong sulod, 4th District nga provincial board member, Andrew Martin Torres. Mo sa Andrew Martin Torres. Ang sa 5th District, kubo ang incumbent subong, isa dira si Tinto Bascon, nagpapili si alcalde sa Himabaylan City, galing uway nagpanidalagon. So, 5 na kabilog ng mga kandidato sa board member sa 5th District mo. Ang nagpapili, ang sumunod incumbent Rita Gatuslao. Ang number 2 dara is si incoming board member Anton Oxenio. Atong si Andrew Martin Torres, ang 4th District NPC na siya. Sa rin nga partido, ining si Anton Oxenio ya, independent siya. Damo-damo mananabuto nga nagkuha yan mga 65,000 dapat supraman. Muna siya nga duwang bago, Anton Oxenio, tag Andrew Martin Torres. Ang the rest, Action Rex, alunsay na sila mga re-elected provincial board members. Ang mga ex-officio members, yan steady na sila, no? Board member Jovi Pipilio, sang Association of Barangay Captains, board member Pochulo Yovinco, sang Sangguniang Kabataan, kag sa gihapon siguro mo ni si ang sa PCL ang sa Philippine Councilor sa League laban-laban ti mapili ni si City Councilor Ryan Gamboa. Wala man guro movement na guro sa PCL, sa Association of Barangay Captains, kag sa SK guro, ando mo lang na siguro tananda? Ang sakay Gamboa guro ko gapati ko yan nga daw ay man sang pwede siguro nga ibulo sa yada. Mayara man galing kay ti sila man lang mo. May election man sa uli Action Rex mo, depende na kung may kasumpong Kung sa bahay sa ABC, kag sa SK, depende pa rin kung madayo ng eleksyon sa bulan sa December. Ang eleksyon sa by December ni posible may mga bag-o naman ang mga kandidato kag magadaog mo. Alisan, ti mo nang gato sa nagabantayan pa December 5 na ko di ka sa lamang schedule Action Rex. Muna siya. So so far, pag sulod sa new batch sa provincial board members sa Sangguniang Padalugigan by July 1, ari man nagyapon niya ang tatlo ka mga ex-officio members. Muna nagaling ang duwa, bago sa nasalintara, si Torres kag si Oxenio. Ang ka-action yung gikan sa Kapitolyo Action, Marlo Peduvaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo. Standby aksyon Alvin Graba. Balikan ko ikaw dira sa Nukpo nga balita. No? Sa Martes, June 21. Atensyon na. Hindi ni pataas-taas kag padamo-damo, kundi palibog-libog ini. No? June 21, Martes ini nga adlaw, ginalantaw nga may fuel price advisory na naman, no? Saka naman sang gasolina ni. Ay, perte. Ang ay terrible, no? Ang ginalantaw dire based sa initial nga stats ba o stats sa gasolina mayara 30 tubtob 60 per litro nga isa ka 30 sentimos tubtob 60 centavos, no? Nubo-nubo lang siya. Sa gasolina na ha, Sir Nelmar, Elre, kag Christian, pwede ka mo kailis na sang inyong mga cars, no? Do taas na gid ka tama, you know? 60 tub 70, 60 per liter ang isa ka for gasoline. While sa diesel, aring sakit-sakit to, ang diesel mga kakson, ambot pila subong nga, 80 plus bla mo. Masaka siya by Thursday, June 21. No?
lasay siguro sa ngaga, pwede ni kasaka. Diesel, 2.40, tub-tub 2.70. Ay, 42 ka peso kag 40 sentimos. Tub-tub 2.70 ang isaka per liter, no? Sa kerosene, ari pagido, ang kerosene man ho, 160 to 2 pesos ang isaka per litro, no? O no 60, tub-tub 2 ka pesos ang isaka per litro. Ang isaka sang kerosene. Amoy adto mga kakson, mga inisyal pa malang ina, and by Tuesday, mabalaan tagid ni kung namugid ini mga kakson, no? For gasoline, diesel, and kerosene, mga kakson. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dire kita na hiyo para sigurado nga wala ya saka, no? Car aircon cleaning system. Ang importante, mangin mabugnaw ang aton sininga sulod sang salakyan. Bisa nag-travel kita layo, hindi kita initan lang kag tindi gid problema sa aton, no? Kung may aircon ang aton sininga salakyan. Car aircon cleaning system. Why na kinanglan pa maibaklas mo, hukson mo tong mga kadaygan niya sa ulo dampib lang nga kuanan sang aircon. Why na kinanglan nga baklason ina, no? Aryo work German technology with antibacterial treatment, mga kakson. Pagi sa treatment sining German technology, matinluan ang inyo sining aircon kag mabugnaw siya, mahumot siya. Ang importante barato, mga kakson, no? Kag 30 minutos tubtub isa ka oras makagwa na ang salakyan mo, mga kakson. Pakigangot lang dira sa Golden Rim Auto Service Center, no? Libertad Extension, after lang BIR office sa left side going. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pala. Sa Negros Occidental Provincial Police Office, ini may kang tanan sa Food Panda Delivery Boy blangan na lutangan, no? Sa siyudad sang Bago, silahan noon malang ni actually upod sila sa imnanay mo. Ang biktima do ari gindala sa Riverside Medical Center bla or basta ari sa isa ka ospital diri sa siyudad sang Bacolod. Yari ang countdown sa report ni Akson Alvin Graba sa Nokpo. Akson Alvin. Dayon karon nga ginabulong sa Riverside Medical Center diri sa syudad sang Bacolod ang isa ka Food Panda delivery boy matapos nga gindutang last baby pasado kagabi sa Purok Durarog, Barangay Mailom sa syudad sang Bago. Ang ini nga biktima gikilala kay Joan Iscaner, 26 anyos, kag residente sang amuman nga lugar, samtang ang suspect diri gikilala kay Jeffen Alforque, residente ni sang Purok Langka, Barangay Caridad sa amuman nga syudad. Sunod diri kay Police Lieutenant Joseph Haro, ang motibo diri Action Rex hinubog. Na bangod kay ang natabo diri sunod kay Haro, ang biktima kag ang suspect upod ni sila inom, upod kanday Freddy Aguilar. Hindi ni siya si Action Rex, kundi amo ni ang pagkaisa sang biktima nga si Scanner. Upod man diri sa nag-inom ang tatlo pa ka mga Scanner brothers. Ang natabo sunod di kay Haro, pero sang ginapakanta bala sang suspect nga si Alforque, gusto niya pakantahon ni si Freddy Aguilar. Kag diri na nag-umpisa Action Rex ang paglalisay tubtub nga nagkuha sang kristal ini si Scanner, kag ginlampusan ang ini nga suspect, asusta kay ang suspect nagbalos.
si Alforque nagabot sang iyang caliber 45 pistol kag diri gintiro ang biktima igo gid sa iya sini nga tiyan kag gilayon nga gindala una sa Bago City Hospital antes ken forward man kagabi sa Riverside Medical Center. Ang suspect ya nakapalagyo after sang incident. Way ni madak palang suspect gali. Way pa sa subong kay ongoing pa suro kay Haro ongoing man ang ila sini nga manhunt operation against the reaction Rex kay Alforque. Ari ang pahayag ni Lieutenant Haro. Ang suspect na pag-ibig na po ba na sa pagkiliya. At ang matagay na po, nagabot ang suspect sa niyang armas, tapos yung tiro ng aton nga biktima, nagagbuto sa niyang aksyan. Tapos ang aton na suspect, nagdadali-dali sa bayan sa lagyo, kung dadala niya ang armas na ginagsan. Sir, sa follow-up operation, sir, wala na ang suspect dito sa Ilabalay? Wala na, sir. Wala na sa iya na balay. Wala na kasi sa iya nga paglahan so sa manokan ko na sa babaw dito sa Mailog nga daw sa farm na sa wala na sa dito nakabalik. Kamusta sa mong, sir, status sining biktima, sir? Ang atong system sa subong dito sa Japon sa may Bacolod Hospital for medical attention. Motive diri, sir? Sir, inobo diri sa di man hindi sir ang ginbais sa atong na suspect. Balik tungod na kay pakalusaya din ang pinabais ang suspect natin na si Freddy Aguilar. Matuguro nga natin sila ay suspect na pinabais ang mga pakaisa kung napatagod na po niya ang atong na suspect ang butilya. Aksyon na rin sang kabayan kita mga sang pahayag diri ni Lieutenant Haro Ario sa syudad sang Victorias. Mag-abyan man nag-inom silang duha lang. Naglabanay pa. Nagano? Naglinabanay pang duha. Karon nga ginabulong sa Silay City Provincial Hospital. Sa din ni natabo aksyon Alvin? Natabo sa Hacienda Binanlutan, Barangay 20 sa syudad sa Victorias. Ang biktima diriya gingkilala kay Ricky Cordiales, 46 anyos. Samtang ang suspect diriya si Reynaldo Castillo muning suspect action Rex pareho nagapuyo sa amuman nga lugar. Sa initial diriya nga pagpangusisa sa mga kapulisan, especially si Police Lieutenant Colonel Joseph Pajardo, ning duha action Rex upod lang non inom sa nagainom sa balay sang suspect. Tike ko mo nakainom na action Rex dili naman nagumpisa, naglalisay man sila tubtub nga nagkalabot bala nga medyo nagpagwa sang hindi maayo nga tinaga, rason niya nga nagpauli ining biktima. Pagpuli ya balik sa action Rex, may dala ispading. Samtang nga suspect man, may ready naman gali at gin-challenge niya. Tapong walay sila, kag labanay, ang duha, lunsay nakaangkon man sang pila sa ulo, subong man sa kalawasan. So karon ay inim na hindi na lang maglabanay. Gani man, makon mo na may kasugo na sa ila mo. May kasugo na sa ila. Mga hubog na mo. Areo, ay ikaw ya, tunto ka, Arya, balos mo kuha. O, dito ang duha, nalabanay, karon ginabulong sa Provincial Hospital. Report, gikan, by the way, sa aton sining mga kauturan, atong nagapamangkot sa akon kaina, kung pwede bala maghubin pa ang may mga olds na, sining ko pwede gidya. Ang sikreto diriya, magtumar ka, mag-inom ka sa DTX 500. Kaya ang DTX Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas. Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat gid aksyon na Alvin Graba. Standby anay aksyon na Eric Magbanwa kagangato sa nga mga out of town reporters, no? Dire kita na may tisiko lang.
Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, Kasi amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga Ayos! Sige man, namyaw tanay sa kay Ed Hilado, may lang pag-monitor Ed Hilado, no? Kay William Osira si Leslie nga after 10 days, hindi madakpan libre na sa pareho kay San Vicente nga SUV driver. Gani man. William Osira Celeste. Kativer, salamat kita. Pacifico, Joseph Pacifico, may lang pag-monitor sa San Enrique, no? Tamyalang Pacifico family sa Barangay Baliwagan, San Enrique. Salamat gid Joseph Pacifico. Joan Mil, salamat gid mayong hapon Action Rex 1212 na lang ta, mahal na ang krudo. Galing ti 1212 ka kung lapit balay mo, pero kung layo at sa isak simana gurugis aman lang pwede man lang na siguro, pero kung gobra ka mapilitan ka gid, no? Salamat gid Joan Mil. Kay GP Ahina, no? Kay GP Ahina, salamat gid. Jinky de Lagdon, may lang pamati Jinky de Lagdon. Hari kinyo sa Milano, niyaga sa Rex, monitor lang kami diya, sumag solid kami di bilog nga pamilya. Thank you gid hari kinyo sa Milano, no? Kag sa bugos nga pamilya. Fernandez L. Eric, may lang pag-monitor. Fernandez L. Eric, Leonila Tarosan, dira sa Gatuslaw, San Sebastian, no? Starlin Doti Robles, may lang pag-pamati. Starlin, okay. Silingya, hello Action Rex, kamusta ka? Okay lang Starlin, ikaw yadra?
kay Starlin Doty Robles. Thank you gid Starlin. Melvin Finyafil, Dino Alik, Jenny Solgon, Jerry Acero Jr., linya si Jigo, dapat ibutang sa LTFRB, kay daw kaalam sa iya. Salamat gid Jerry Acero Jr., no? Imbong Jo Campo, monitor sa Maawa. Rinaldo Poderoso, salamat gid. Thank you gid. Boy Bolivar, salamat gid. Bobby Munoz, thank you gid sir. Jocelyn si Irene Roma, thank you gid Diding Alomento. May lang pag-monitor kay Giselle Franco, no? Watching live with Erwin Gonzalez. Thank you gid Giselle Franco sa imo sininga greetings. Ayos, sige, daligid lang mga kakson na standbayan ay matagta pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa agon lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong na maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag-i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ining sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos-lalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatag ban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:57 ang aton oras, 12:17 mga kaaksyon. Sige, sa iluan tanay, mga kadto kitanay sa balita na ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa way ni magsungka ng abogado ni man nga nakadalas sablas ang senior citizens Baucaluoy maniho. Buligan tanan isang pamilyang napatayng nabungguan sining abogado, no? Muning apelasyon karon sa mga kapulisan sang Police Station 4. Ibaloon tabing report kung ano ng investigation, way gid ni makilalang abogado ni. We have Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Aksyon Eric, happy birthday, no? Abi ko, happy payday. Ayun, di purma.
Tapos na to sang San ulang happy birthday naman. Sinong birthday, Subong? Boss Aton. Aton man? Oo, Father's Day, boss. Oo. Aton, boss. Lumalipat ka pa sa Aton, no? Aton ni pamungol pagid buwas mo. Oo, si Marie Janeto may surprise ito sa imo eh. Ako gurong masurprise. Normal man lang kay may Mother's Day man, kag may Father's Day man. Balos-balos ba lang na? Ti buwas. Boss, may anak ko si Marie Janet nga surprise sa imo ah. Ako gurong ma-surprise sa Tapos ka na ya, tapos na imo obligasyon. Si Marie Janet naman ang may obligasyon sa imo, boss. Kasadya lang, no? Boss, makibot ka na sang surprise ni Marie Janet sa imo, no? Siling niya diinta buwas. Te, kita mo na. Ginapagustuhan. Imugid sa mga amay na pala mo. Ginapagustuhan ka na ni Marie Janet kung diin kamo buwas. Te. Ano problema si Marie Janet? Happy Father's Day sa tanan-tanan buwas. Oo, sa mga amay buwas, Happy Father's Oo, Day. sa mga amay kag hindi man amay Oo, sa mga amay, pwede man. Amay sa mga amay, no? Ang tupad mo daw may amay man na, oh? Oo, may amay man siya sa mga amay. Oo. Amen. Amugin na. Aton buwas Amugin na. Balokate kita ang saluya ka presente, kita ang haligi mo. Gani man. Sang panimalay, no? Pero kung ngurob ang aton sawa, pamihimim man ta. Pabuyo pa sa banga, no? Laban eh. Amugin na pa kabuya. Sir Joseph Chua, kamusta? Ay, Sir Joseph Chua, sigurado sa Batosbong. Oo. Ati ka papatay na sa Sabalaya. Ati good, mayroon lang da, sir. Oo, si Kapchacha. Ti Ambutan. Kag si Kagawad. Kagawad yung prin sa Pantado, wala nagislaga ba Batsagaw? Wala nagislaga text wala nagislaga like sa ito. Kamusta ka na? Ano ang natabo sila ka wala nagislaga pa Batsag, no? Sige lang basta kamusta lang da sila. At ka pa kamusta ta? O sa paring ala na balis siya, kamusta? At mo ay pakabot ang kalamay. Kasi nagpa-Amerika siya. Basi, kung pa-Amerika si Parialan, guro, basi anong sitwasyon? Gani man. Kung Amerika, layo na to ya. Ang lapit ka nga, rinagidis, Parinuno, way gani Para si Parinuno, monitor. Kani proti wala. Wala ano? Wala pala lang. Ara, may delivery gamin sila sa Handumanan. Tambok na subong mo, nga muna nga mga bulan sa Hunyo, Hulyo, Agosto. Dugay na nga daan. Uy, grabe. Ang iba naging tubuan, tagimtim kuno tong alukaba mo. Ang iba nga na puno na sa aligi mo. Laban niya. Ote. Gamit man guro, no? Nung ginahulat pa rin, di gana. Si Kirk Jan so bro, may lang nga pagpamati Kirk Jan. Tuto Kirk Jan niya, atong ginaya. Oo. Why nagasaylo ya? Bintinado ng iya nga baytas sa bisan bitayon mo ni Sule. Akson mo na gyapon. Akson gyapon niya kag TD po sa saya. Wala lukso bisan ano panada wala niya galukso. Ang igot sa iya kabli mo. Mabugto lang mabugto lang ang iban, hindi lang ang iya ni pare Kirk Jan. Laban eh. Kay ang iya ginabuko, ang iya ginaigot siya, kuha na iya kabli. Ano pa, hindi mag kuhan, madula siya. Gani. Katabit kid, no? Ayo di purma. Ang iban kuan kabugto ang ila kabli. To kagikagyan na waya. Steady pulse niya. Kag kung mabugto kay man nato sigurado ko hindi na malagyo kay nanta na. Laban ni. Si Narida trabaho Ati ato na. Pag pamati, thank you gid sa saging mo. Ato na. Ari ning saging mo gabagra lang uluto tanan ba? Naubos luto tingin tapas na ni Hijo Mareo. Natapas na nga daan. Ayo di purma. Siya iparagtag na lang ito magkakalawlog lang iya sa bunga o sa kaluto. Tingin na matamatan ko pagwa ko to gani sa gwao ginladlad ya. Kung gusto mo mapuli ko ron talaga ni ko 5 sipeo. Tamo para din sa limisa Grabe no. May plano. Plano na siya. At least kung sinong gusto ko magdala puli karon na dala lang Amo na ka
konsidero na trapa mo. Arnibal di nga saging, oh. O, Arnibal? O Arnibal, sila sang Arnabal. Arnabal, no? Lain mo na yung Arnabal, bro. lain ng karnabal kasi ikaw na pa sa Gaulan ko no sa Talisay, oh. Siling ni... Ay, gaulan? Siling ni Bobby Munoz, gaulan ko no sa Talisay. Ay, Sir Bobby Munoz, ato na. Oo, gani. Abot kung do executive assistant na si Sir Bobby Munoz, wala mo? Hindi. Abot, ah. Kung way ko idiyagid. Do Salamat retired, kay Sir Bobby, ah. hindi ba na retired police na? Ambot ko na muna siya. Si Bobby Munoz, do retired police na sa mo. Ang hepe singuna sa Victorias. Hindi na sa mo. Buta ko siya niya. Munoz ang apelido, lita? Oo, Munoz. Ano? Oh. Si Sparrow. Ay, hindi. Hindi na sa Victoria. Si IDG na sa una, Negros. Ang butan. IDG Negros sa una. Si Sparrow Scrapyard doon, linya wala gitada. Ate Ara, isagi ko. Ayo di purma. Inigo ko na to iskotero sang sumaga mo monitoro Oh, sa SSS ka bangkalan eh. Okay. Pare na to, basi kung makachimpo ka karon na hapiti, di ba kag i-check abili karon no? Ang ano? Ang sagi. Retired Radtech. Ano siyang Radtech man? Ate na sila na sang Quadtech. Retired Radtech sa kuno ah. Ano na Radtech na ate? Basi ba nagmarasulta, hindi? Butang ko basi ba nag-welding bla? May lang nga pagpamati da, Sir Bobby ah. Sir Bobby Munoz, may hapon na sa imo ah. Kay Lisa Montecastro Narciso. Na. Siya, Ato si na. Alin Louie Himutia sa Kawayano. Ate, ato pa rin ato na. Die Hard Arb Kamiya ang magliso yatap. Ano, mark mo na. Puno yung tirada da. Ato na pa yung mga mama mo ng mga style ate aton ginaya. X-ray tech gali siya. Sa X-ray? Oo, sa X-ray. Ate Maya na kay... Makita niyang bagata ko, may baga patalo. Ayo di purma. Basta may baga bla, makita niya na kung may baga patalo kung wala na, no? Si Sparrow Scrapyard, si Sparrow Scrapyard, tabok di sa Gimaras Action Rex kag Action Eric. Taga Gimaras guro ni. Ate, damo na pahos Gimaras. Namit na kapaho mo. Isda, tilapit Gilang mo lang. basi kon... Basi pare kung may chimpo ka, pare sa tuwa sa kaing, di ba nalang sa mo ni Paralexo? Alaban eh. Ito nga, Laban eh. Sino na nangalan niya? Si Sparrow Scrapyard. Si Sparrow Scrapyard. Sige, basi ka papatay ka na Sparrow Scrapyard Bisan na tunga sa kaing guro nga paho, Gimaras, okay na. Ara si Jenny Solgol niya paho, di ka bagra lang diyo. Si Jenny Solgol? Sa Dulid. Oo. Namit paho. Dami paman kapag ginamos kung magbaka ka na siya ya. Namit gid. Ay, susampat. Do galaway ko Kag nagapalangugot liog mo. Ara na, yun siling ni Sparrow Ara na yun? At ito na tanawan tayo. Tingnan natin sa Corbs. Kasi kung sugod-sugod bla bla kag para sa Migo ta sa Central Market sa may Libertad bla. Tong kabaligya manok bla. Si paring Ruel si Roma. Nanti ito gana to. Bukong sige pa tong baligya ito Huwag na guro eh. Sa gapabatsyag di. Huwag naman kasi mapabatsyag niya. Mas big time na sa vlog. Ayo di purma. Niya mapabatsyag. Tapi ito dapat na sa ganitan. Ayaw mo na tirada, no? Sige lang, amo ginapangaboy. Importante nga mayang lawas, Te ano ning police station 4 ni? Ate, may... lagi ni magsungkang abogado. Actually, may emisaryo na nagpalabot kay Major Richie Cue. Siguro pa Monday, basi matubang niyang abogado nga si Attorney Roger Halanduon. Si Attorney Roger Halanduon. Ito dyan ang mayor sa Carlota, ba? Si Dr. Rex Halanduon, bla? Isa ni ang involved sa traffic accident sang Webes ang kapito, bla? Itong senior citizen, bla, nagtabok to, 63 years old, nga si Lolo Aquilino Cambilisa Jr. At taga Purok Bulak, Barangay Mandalagan. Bali siya ni ang gamaneo si Attorney Roger Halanduon sa sita niya. Balikan lang ni Attorney Halanduon, no? Oo, balikan lang Attorney na. Kay, kay aksidente. Aksidente na iya. Huwag mo mga ginungod nga bungguan mo. Mo gani na. Kasi siguro, siguro okay mo na itong sikulan. Naglakas siya, wala na gana ginulat ang investigador. Ang station number 4, dapat na niya proseso sina. Kung mo na bungguan mong tao, o
una to mga investigador, no? Kaya kiti naglakat lang siya, nga siguro okay man itong tigulang nga si Lolo Aquilino, ti protein gindara sa ospital sa Corazon Occidente, why magtiner ang pobre nga tigulang, ti nag-expire na patay, after nga nabungguan niya dara sa may Lasana Binyo, sa area sang barangay Bilimonte. Ti sila ni Major Chigoe, why pagkikasurrender si Attorney Roger Halanduon, kagagya sila nga sarakyan, pero tingayo din ni Major Guhe, na buligan na lang ang pamilya ni Uwa, sang napatay bla, kakunano nakunanong prestada, kung may settlement kay mga tabo, at least bisan paano may istoryahan kaya aksidente ni magmanhungod, ang natabo, much better nga mag-explicar ka pa sa bahin mo, para nga maataghan man ang ato siri kapulisan. Yari si Police Major Richie Guhe sa ato siri nga interview. So now, wala pa gyapon di sa kasungka sa Station 4. Pero si Attorney Archie Maribar nakipag-angot sa station kay isa ni sila gali ka law firm sa atong suspect no sa aksidente. So as of now, wala gyapon siya ka palapit diri sa station. According sa first responder committee na pambarong na siya nga may logo Kalakarlota. So dito nato nabalan nga amo na utod ni siya sa mayor ni si Halanduon. That's why nalokita ka ng law firm ni dira sa may kapit sa Lisbo. Pag nagkanto kag ng investigador pa po mga mata sa biktima pag nakipag-istoryana ito sila ni Attorney Archie galing kay hindi available to ng abogado. Suspectan nga si Attorney Halanduon, Roger. Ano na gusto nila sa station na istorya pero hindi man available ng abogado. So ang salakyan sir wala pa masurrender sa abogado? Wala pa mo na ganigin istorya gina investigador ta nga kung ano i-surrender ang talakyan sa station samtang wala pa makipag-istoryahan na both party. So ang naimpo sila kati ginbayaan niya lang ang biktima? Actually gintunduhan niya actioneric na abdan pa nisang first responder nga rescue sa committee so that way nakuhaan to siya ngalan no. So galing siyang ginagaan ni first aid ang biktima pag ginakarga na sa ambulansya ang abogado na sumakay lang sa iya salakyan according sa taga-amity pag naglakat na lang so wala ginulat ang traffic investigator nagabot sa crime scene at ginhinagaw man dahil sa amity ang biktima at dala sa regional hospital. So pagabot to sa atong traffic investigator why na to ang both ang victim at ang suspect. Actually, si Police Major Richie Guhe ang epes ang station number 4. Hopefully nga maging mayong resulta sa ato mga isang pamilya sa sining biktima nga napatay kag ni Attorney Roger Halanduon nga mo ang salakyan niya na involved kag siya man ang driver sa mga salakyan sa matabo ang aksidente diri sa may area sa Lasal Avenue sa barangay Biliamonte. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office ako naman sa aksyon Eric Pagpanolig report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office kay Janie Solgon. Gatamyaw lang kay Rizalina Hisolgon Toledo kag sa brother ko kay Joselito Hisolgon. Advance happy birthday for tomorrow. Happy birthday sa liwat kay Sir Joselito Hisolgon. Advance happy birthday. Okay, sige. Kantuan tanang balita ni Aksyon no Roger Gotib mapakadis anay kita, no? Ini may kang tanan sa duwa ka mga drug by bust or drug personality nga nadakpan sa drug by bust operation giningagaw nga mapasakaan sang kaso ho. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon no Roger Gotib. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Action Rex, ingagaw gid nga file ang kaso batok sa duwa tanan ka mga drug personality kinadakpan sa bypass operation. Pamadumduman ini ang gidakop mga alas 4 pasado takna sang hapon sa may Cruising Cadiz, Barangay Daga, Siyudad sa Cadiz. Ini ang duha ka mga suspect nga gikilala nga mo sunday Ramar Misa Custodio 34 anyos sa edad kag Michael Marañon Isipeda 36 anyos sa edad. Ini si Isipeda madumduman nga ti diri ina ni ka bisita lang sa kay Ramar Misa sa may Rizal Baybay sa Dindi Apuyo ang isa ka drug suspect kag ang nagabisita nga si Michael Marañon Sipeda ang taga Mambulak sa siyudad sang Silay. So sa pahayag sang City Drug Enforcement Unit giingag daw nila ma-file ang kaso nga bisan pwede pa man kuntani sa palabuton nga Lunes ini ipasaka sa korte kahapon sa hapon mga pasado alas 4
natigayon sila nga ma-increase matapos nga ara ng resulta sa crime lab nga na idalom ining apat tanan kasasi sa Cebu nga nakuha during sa nga body search kag ang isa pagin kasasi sa Cebu nga nakuha man sa nga pusher buyer nga pulis ang gipatigayon ang pagbakal gamit ang 500 piso bill nga mark money. Para sila karon nga yara sa custody sa Cadiz City PNP tungod ang Section 5 wala man siyang piyansa. Ang Section 11 among position sa illegal drug at Section 12 ang position sa illegal drug para paraphernalia. Report gikan sa siyudad sa Cadiz sa atong sini mga kaaksyon nga mahilig magkape ang aton Una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Roger Gotib. Balita gikan sa syudad sang Cadiz. Ang pagsuplemento sang life extension na Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit na single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Roger Gotib sa iluan tanang balita ni Aksyon na Nelson Patinio inimay kang tanan sa isang kapersona arestado sa paglapas ang RA 7016 sa Banwa sang Calatrava. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Action Rex, arestado ang isa ka persona sa ginisang Agwarasa sang Calatrava PNP, Negros Occidental Provincial Mobile Force Company, kag Regional Mobile Force Battalion 6, si Robert Lausa, 25 anyos, may asawa ka residente sang Kabulihan, Barangay Ilayan sa nasambit nga Banwa. Si Lausa, akusado sa kaso nga pagbaylar sa Republic Act 7016 o con Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act matapos nga iya ginsumbag ang iya sini nga classmate sang tuig 2019. Ang pag-aresto kay Lausa ang nakabase naman sa ginapagwa nga warrant of arrest na ginpirmahan ni Judge Sammy Alabado Abiliano, ang presiding judge sa Regional Trial Court Branch 58 sa siyudad ng San Carlos nga napitsahan sa tong Nobyembre 25, 2019. Kagang Korte Action Rex ang nagrekomenda naman sang 80,000 pesos na piyansa para sa yasini temporaryo nga kahilwayan. Sa karon Action Rex, detinado sa custodial facility sang Calatrava Police ang nasambit nga akusado.
Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava. Kaaksyon nyo Nelson Patinyo na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Akson na Nelson Patinio. Sa iluhan tanay balita ni Akson na VJ Apasible gikan sa ikalimang distrito. Ini may kang tanan sa wanted nga personao sa kaso nga Presidential Decree 1602 o kung illegal gambling blahog inserbihan sang warrant of arrest sa Banwa sang La Castillana. Yari ang countdown sang report ni Akson VJ Apasible. Akson VJ. Mayong udto Action Rex, ginserbihan iya sang warrant of arrest ang isa ka wanted person sa paglapas sa Presidential Decree 1602 tinalikdan nga Hunyo 15 sining nga tuig sakta alas 7:15 sang aga sa may bahin sa Barangay Manghanoy, Banwa sa La Castillana. Ginkilala ang akusado sa kay Rosalie Gikangao, 20 anyos, dalaga kag residente naman sa nasambit nga lugar. Ginpangunahan ni Police Captain Daryl Nigos, ang hepe sa La Castillana PNP, ang pagserbe sang warrant of arrest ni Gikangao kag ini ang may criminal case number 22-015. Ini naman ang ginpapanaog sa tung Marso 30 siniman nga tuig ni Honorable Joseph Valencia, ang presiding judge sang MTC Branch 9 Banwa sa La Castillana. Nagadangat sa 30,000 ang piyansa para kay Gikangao para sa iya sa temporaryo nga kahilwayan. Sa karon, nagkahunong si Gikangao sa kustodiya sa La Castillana PNP para sa nagakaigo nga disposisyon. Balita nagikan sa Banwa sa La Castillana. Ini ang inyo kaaksyon sa kahanginan. Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinakson na VJ Apasible. Sa mga kakson ta, constipation ang problema ninyo. Balok kang constipation, namun siyang iloy-iloy man sang... Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kon non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kon sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, Kasi amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po dito medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga na traffic to or na traffic dito sulod. Ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban Sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, la 1:27 ang aton oras diri sa aton sining pag pangalagad mga kaaksyon, no? Malapit sa 38,000 ang pinaka-latest nga report sa mga schools diri sa pungsod Pilipinas, no? Mapatigayon ko, no, handa na para sa face-to-face classes on June or July. August pa man ganing, iban galing mabalik mo sa mga school, no? Basta mo nang ginanunsyo sang Department of Education nga malapit sa 38,000 ka mga eskwelahan ang preparado na, handang-handa na sa face-to-face classes sa pagbukas ng school year 2022 to 2023 sa bulan sa Agosto
Ate, mayo ning pabutyag. Amo ning ginpahayag mga kaaksyon ni Education Undersecretary ni Pomosino Malaluan nga 38,000 ka mga eskwelahan, 36,000 ang public school o kung malapit sa 80% sa kabilugan nga 47,612 ka public school sa Pilipinas. Kalakip sa readiness requirements para sa in-person classes, amo ang well-ventilated classrooms, no? Subong man ang mayara sang hand washing facilities. Amo na gurong gina-construct na sang mga eskwelahan sa palibot mga kaaksyon diri sa pungsod Pilipinas, no? Ay puwerte mayo ining balita para sa aton sining mga kaaksyon, no? By the way, sa retired PNP General De Leon ginapuwent bilang NICA Chief mga kaaksyon ining National Intelligence Coordinating Group, si General De Leon, no? Ano ganun first name yan bali si retired General PNP Deputy Director General Ricardo De Leon, no? Ginapuwent ni siya ni President incoming Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang masunod nga tagpamuno Director General sang National Intelligence Coordinating Agency o CONICA agency gali, no? Si Anay PNP Deputy Director General nga si General Ricardo De Leon. Nahibaluan nga si De Leon ang nagtapos sang Philippine Military Academy or PMA matatag class 1971 kag karon presidente sang Philippine Public Safety College mga kaaksyon, no? Samtang gin-appoint man ni Marcos daw damo-damo na subong si Lilia Guillermo bilang tagpamuno bilang commissioner sang Bureau of Internal Revenue o kon BIR. Si Guillermo ang anay deputy commissioner sang BIR. Sa karon nagaserbe nga assistant governor sang Bangko Sentral ng Pilipinas kag pinuno sang BSP Technology and Digital Innovation Office or BSPIT Modernization Roadmap sang 2018-2033. Ginkilala man si Guillermo bilang isa sa mga nagpatuman sang Philippine Tax Computerization Project nga gingamit bilang modern tax collection system sang BIR kag Bureau of Customs. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, nami pataning pagpangalagad galing kay way nata tiyempo diri sa aton sining palatuntunan mga kaaksyon. Ti salamat gid, happy weekend sa inyo tanan-tanan mga kaaksyon. Nagagda na kita sa masunod nga programa ang This Is My Life igasunod na sa dili gid lamang madugay upod kay aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig. Tubtob sa masunod ka edisyon. Sa liwat, madamong salamat.